Mga puso, dancing traffic enforcers sa Bacolod City liwat nagpakitang gila sa dalanon. Samtang official costume kag headdress sa mga barangay nga magapasako para sa Masskara Street and Arena Dance Competition Ginpasundayag na. Yaring balitang itutukan ni Eileen Pedreso. Antis pa man ipasundayag sa Street and Arena Dance Competition sa October 23, nasaksihan sa mga tumalanaw ang Madinuagon nga costume kag headdress nga gamiton sang 17 ka participating barangays. Kadungan sa pagtukar sang official Masskara 2022 theme song, proud nga ginrampa ang mga colorful costume kag giant headdress sa ginhiwat nga Masskara Costume Parade. Makita sa sequence sa mga costume nga mauti ini nga ginhimo. Ang mga giant mask kaangay nga nagapang-imbitar sang pagbalikihom sa liwat nga pagselebrar sang Masskara Festival. Ang nasambit ng mga costume kag headdress ang sakaron naka-display man sa isa ka mall sa syudad. Sa October 23, mahibaluan kung sariin ang mga inipasidunggan bilang best costume o kun mask. Samtang kung sa mall may parada, dari naman sa Bias Aquino Drive sa Lacson Street, naghatag yuhom sa mga motorista, samtang nagamando sang trapiko ining mga traffic enforcer nga nagpasakop sa Bacolod Dancing Traffic Enforcer Challenge. Kapin 20 ka mga traffic enforcer ang nagpakita sang ila abilidad sa pagsaot sa karsada, agud i-impress ang mga horado sa ginhiwat nga preliminary round. So bali ini participation lang sa aton traffic enforcer nga hindi lang sila nga mag traffic direct but may ara man nga abilidad nga gamay so gusto tayo pa-participate kag ipakita man sa publiko. Pasiguro naton nga mas lain ini kumpara sa nagigan na I hope hopefully malain gid siya May 5 ka elimination round nga patigayunon kag sa maabot nga Oktubre 19, hiwato ng final round agud may baluan kung sino gid sa mga dancing traffic enforcer ang may ibuga sa karsada. Upod Geruel Banggoy, Eileen Pedreso, Western Visayas.